Magapangatubang sang kaso angot sa iligal nga droga kag armas ang isa ka 37 anyos nga lalaki. Matapos nga ginpatigayon ang isa ka operasyon kontra droga sang kapulisan sa may bahin sang Purok Sambag, Barangay Vito, Siyudad sang Sagay. Sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel John Mukiat Jr., pasado alas 6 ang takna, Lunes ang gabi, Agosto 7, ginkasa sang Station Drug Enforcement Team sa Sagay City Police Station ang bypass batok sa suspect nga ginkalala kay William Kainel Abong Isazon, 37 anyos ng edad, nga residente sa Purok Tuong, Barangay Vito, Siyudad sang Sagay. Samtang nakapalagyo naman si John Zenon Morante alias Dario, nga residente naman sa Purok Sambag, Barangay Vito, Siyudad man sang Sagay. Nakuha sa posisyon kag kontrol sang suspect ang 11 ka pakete sang ginasuspetsuhan shabu. Isa ka unit sang 9mm nga revolver, 4 ka bala sang 9mm nga armas, kag na-recover naman ang 1,000 ka pesos nga gingamit nga bypass money. Isa ka gunting, 1 ka kiluhan, kag na-recover man ang 1 ka lighter. Ang nakuha nga droga batok sa suspect ang may bugat naman nga 10 gramos kag nagabalor sang 68,000 pesos. Sa karon, detinado sa lock-up cell sa Sagay City PNP si Abong kag magapangatubang naman sang kaso nga paglubag sang Republic Act 9165 kag Republic Act 10591. Mga balita gikan diri sa may norte nga bahin sa Negros Occidental. Ini si Kabanderang Ruel Pineda, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas Radio Bandera. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.